Suno sa Ebanghelyo ni San Mateo, antes si Jesus magkayab balangit, siya nagsiling sa iya mga gintuton-an. Ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag duta. Gani lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag himua nga mga gintuton-an ko ang tanan nga katawhan. Kag bunyagin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudloi sila nga tumanon ang tanan nga sugo ko sa inyo. Dumduma, kaupod ninyo ako sa tanan nga tion. Tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Katisismo sa Kahanginan Apostolate, kaupod sang Bombo Radyo Iloilo, kag sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications. Ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis. Ang programa kung sa diin ang catechesis hindi lamang pang classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang sini nga waragwagan. Ini ang Cat Radio. Ang katekista, kinahanglan sang Mayong gabi, mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Ini ang inyong utod kag abyan, Father R.J. Palmos, gikan sa Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis. Kagpadayon nga nagadala sa inyo sang programa sa catechesis, tungod kay ang catechesis hindi lamang pang classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan. Ini ang Cat Radio. Gani, ginaagda ko kamo nga mag-upod anay sa akon sa pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O langit nun nga Amay, sa amon pagsugod sa sining bulan sang Agosto, sa sining panahon, nga tuman gid ang amon pag-usoy sang banas, bisan sa tunga sa mga kalamidad kag mga trahedya, dala sang ulan, bagyo, dilubyo, dalagko nga mga balod, kag mabudlay nga sahi sang pagpangabuhi. O Amay, itugot nga padayon namon nga makita ng kahulugan sa kabuhi, bisan sa eksperyensya sang kabudlay. Makita namon ang kahulugan sang amon kabuhi, bisan pa sa tuman kabudlay nga mga sitwasyon. Itugot o Amay nga magdalom pagid ang amon kaangtanan sa imo, dira sa amon pagbaton sang santos nga Eucharistia. Itugot man nga magdalom ang amon kaangtanan sa mahal nga Birhen Maria. Agud nga katulad ni San Juan Maria Vianney, nga ginaselebrar ang iya nga kapiyastahan sa sining palaabuton nga inadlaw, sa sining nga Domingo nga ginpahanungod sa iya. Kabaypan o Amay nga magdalom pagid ang amon kaangtanan sa amon tagsa-tagsa ka mga isikatawo, ilabi na gid sa amon mga pinalangga nga mga kaparian. Ang Amay sang amon kalag, kag ang amon tagsa-tagsaman ka mga katungdanan sa pagpalangga kag pagpangamuyo para sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, sa liwat mayong gabi sa inyo tanan, sa ngalan sang aton pinalangga nga Arsobispo Most Reverend Medifil Billones, sa pamunuan sang Katisismo sa Kahanginan Apostolate, kag sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications, bug-os gid ang aton pagpasalamat sa pamunuan sang Bombo Radyo Iloilo, nga padayon gid nga nagahatag sa aton sang sining kay gayunan nga madala ang aton programa sa catechesis sa waragwagan. Tungod kay kita padayon gid nga nagapati nga ang catechesis dapat nagapadayon hindi lamang sa sulod sang mga classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan. Ini mga utod ang kahulugan
sa aton programa sang Cat Radio. Kag sa masulod sang 3 ka tuig nga aton pagdala sang sini nga programa sa Waragwagan, kamo nga amon mga tagpalamati nangin kabahi na sang aton kabuhi sa tagsa ka mga Domingo sang bulan sa kagabihon. Sa subong nga gabi mga utod ang aton topiko, tama ka, pinasahi kag espesyal. Ginakabig nga ang bulan sang Agosto, bulan nga ginapahanungod naton sa bulan sang 10 nga kasing-kasing ni Maria. Bag-ulan nato natapos ang selebrasyon sang 10 nga kasing-kasing ni Maria. Kag ini ginhiwat lang naton sang tinalikdan nga bulan sang Hunyo nga nagasunod sa selebrasyon naman sang kapiestahan, Fiesta Solemne sang Sagrado Corazon sa aton Ginoong Jesucristo. Pero nga aayhan nga ang bulan sang Agosto, ginakabig nga bulan sang Immaculate Heart of Mary. Mga utod, ini ang mga kabangdanan suno sa kasaysayan sang aton kabuhi bilang simbahan. Ang bulan sang Agosto, ginasosyar mga kauturan sa 10 nga kasing-kasing ni Maria, tungod sa sining 3 ka importante nga rason. Sa bulan sang Agosto, ginaselebrar naton ang Fiesta Solemne sang Asunsyon o ang mahimayaon nga pagdala kay Maria sa langit, lawas kag kalag. Kag iga-celebrar naton ini sa palaabuton nga Agosto 15. Tama ini kay importante nga Fiesta Solemne para sa aton. Kag kadamo sa mga parokya sa aton arkidiocese nga nagaselebrar sa ila ka piyestahan sa sini nga petsa. Ano bala mga utod ang importansya sang Assumption? Ini isa ka importante nga Marian dogma sa aton pagtuo nga kita nagapatigid kag nagatuo sing hugot nga ang mahal nga Birhen Maria sa iya Immaculada Concepcion nga siya ginpanamkon nga wala mahilabtan sang sala nga panublion, nagakaangay kag takusgid ngang iya do tan-on nga lawas hindi mag-eksperyensya sang kamatayon. Nga amo ang isa sa importante nga konsekwensya mga kauturan sang sala nga pinanubli o kun original sin. Inibangod kay kun ang nahauna nga Eva nahulog sa pagpakasala, si Maria among ginakabig nga bag-o nga Eva. Kag dira kay Maria bilang iloy sang aton Ginoong Hesukristo nangin iloy man sang bug-os nga katawhan nga nagahatag sa aton sang paglaom tungod kay si Jesus ang nagdala sang kaluwasan kag si Maria ang nangin taguangkan sang sina nga kaluwasan. Gani tuman ka importante mga kauturan ang Fiesta Solemne sang Assumption. Ginaselebrar man naton sa bulan sang Agosto ang mahimayaon nga pagkorona kay Maria bilang reyna sang langit kag sang duta. Ini ang ikalima nga misteryo sang himaya, the coronation of the Blessed Mother as Queen of Heaven and Earth. Ini igaselebrar naman naton sa palaabuton nga Agosto 22. Ikatatlo mga kauturan nga rason, amo nga ang bulan sang Hunyo masamibes ginaperteneser ginaton sa hamili nga kasing-kasing sang Ginoo. Ngani tungod sina kita nga mga Pilipino nga may pinasahi nga pagigugma sa mahal nga iloy, ginatawagan ni ang aton pungsod nga Pueblo Amante, no, nga nagahigugma kay Maria, banwa nga nagahigugma kay Maria. Kag kita nga mga Pinoy, nga mga Pilipinhon, lapit gid sa aton kasing-kasing ang mga debosyon sa mahal nga Birhen. Gani, sa bulan sang Agosto, gina-attribute man naton ang extension sang aton debosyon sa Immaculate Heart of Mary sa bulan sang Agosto. Gani mga kauturan, ang bulan sang Agosto pinasahi nga selebrasyon para sa aton nga mga Pilipinhon nga bulan sang aton pagdumdum sang 10 nga kasing-kasing ni Maria. Katulad man nga si Maria nagapahanumdum sa aton paagi sang iya mga ginkabuhi nga mga bertud. Sa iya nga pagkahipos,
sa iya nga pagbatas sing mapainubuson, kag sa iya pinasahi nga paghigugma, tungod kay sa iya nga paghuo sa panawagan sang Dios nga mangin iloy sang aton manluluwas, iya ginpanumdum labaw sa tanan ang paghigugma kag pag-ulikid man niya sa aton nga katawhan. Sa aton katawhan nga nahulog sa sala dira sa pagpakasala sang aton nahauna nga ginikanan. Mga kauturan bangod sini, maayo man nga balikan naton ang mga dogma sa mahal nga Birhen Maria. Ginasaysay sa Catechism of the Catholic Church, numbers 487, hasta sa 507, kag 963, tubtob sa 975, ang mga dogma sang mahal nga Birhen Maria. Kag suno sa aton pagpanudlo sang Santa Iglesia, may ara kita mga utod nga 4 ka Marian dogmas. Kag ining tagsa ka mga dogma sa mahal nga Birhen Maria, nagasaysay sang pinasahi nga rolyo o kon papel sang mahal nga Birhen Maria sa kasaysayan sang aton kaluwasan. Aton isa-isahon kag balikan ang mga dogma sang mahal nga Birhen Maria. Ang labing una kag importante gid sa tanan mga utod. Suno gani no sa akon nga teacher before no sa dogma, nagapahanumdum nga ini nga titulo sang mahal nga Birhen Maria hindi lang basta titulo, kundi this is the mother of all Marian titles. Ano ini? Ang titulo sang mahal nga Birhen Maria bilang Iloy sang Dios. Ang una mga utod nga Marian dogma amo ang si Maria nga Iloy sang Dios. Ginakabig nga ini ang Iloy sang tanan nga mga titulo sang mahal nga Birhen Maria. Gani mga utod ang dogma sang pagkailoy sang Dios sa mahal nga Birhen Maria among ginakabig nga Iloy sang tanan nga mga titulo sa mahal nga Birhen Maria. Tungod kay ang tanan nga titulo sa mahal nga Birhen Maria nagabalik kag nagasanga gikan sa sini nga titulo. Ini tuman ka importante tungod kay ang papel ni Maria nahiusa sa isa. Siya ginpaiway sa sala nga pinanubli tungod sang iya papel nga mangin iloy sang anak sang Dios. Siya ginpabilin nga putli tungod kay siya mangin iloy sang Dios. Siya ang iloy naton tanan tungod kay siya iloy sang Dios. Ini nga dogma mga utod ginpapag-on dira sa konseho sang Efeso nga nahanabo sang 431 AD or the Council of Ephesus, kung sa diin na dihon kag napalig-on ang dogma nga si Maria hindi lamang iloy ni Jesus nga tawo, kundi si Maria iloy ni Jesus Dios kag tawo nga matuod. Suno sa Catechism of the Catholic Church number 495, called in the Gospels the Mother of Jesus, Mary is acclaimed by Elizabeth as the mother of my Lord. In fact, the one whom she conceived as man by the Holy Spirit was none other than the Father's eternal Son, the second person of the Holy Trinity. Mga utod ginakabig nga isa ka misteryo sang kalipay ang mahimayaon nga pagpanamyaw ni Elizabeth kay Maria sa iya nga pagduaw kay Elizabeth. Hindi lamang ini basta-basta hitabo sang pagduaw tungod kay may misteryoso nga mga hitabo nga nagkalatabo didto. Isa na diri amo ang nakit-an kag ginpahayag sang pagtuo ni Elizabeth nga si Maria iloy ni Jesus hindi lamang bilang tawo, kundi iloy sang iya Ginoo. Si Elizabeth nga nagpahayag sang iya pagtuo kay Maria, nga gingabig man kag ginabi-abi sang anghel nga si Gabriel, ano pagid-ayahan kita? Kita nga mga tawo nga pinanubos dira sa dugo sang iya anak, dira sa kahoy sa krus. Tungod sini takos naton kag dapat gid naton tawgon si Maria nga iloy sang Dios. Hindi na kita magpangduha-duha
Tungod kay si Maria, iloy sang aton manluluwas. Kung wala ginbunag ni Maria si Jesus, wala kita sing manluluwas nga magaluwas gikan sa aton kasalanan. Ang ikaduwa mga utod nga Marian dogma nga nagaangot diri sa titulo sang pagkailoy sang Dios sang mahal nga Birhen Maria, among dogma sang Immaculada Concepcion. Ginproklamar kag ginpahayag ni Anay Pope Pius IX sang tuig 1854 o kun 1854. Ang dogma sang Immaculada Concepcion amo ang aton pagpanudlo kag pagpahayag nga si Maria ginpanamkon nga wala mahilabtan sang sala nga pinanubli. Ini nga sala nga aton ginbaton kag ginpanubli gikan pa sa pagpakasala ni Adan kag ni Eva. Kag tanan kita nga natawo sa bug-os nga kasaysayan sang katawhan nagpanubli sang sina nga dagta sang sala, maluwas lamang sa mahal nga Birhen Maria. Immaculada, wala dagta. Concepcion, pagpanamkon. Si Maria nga ginpanamkon nga walay nadagtaan sang sala nga panublion. Ginasaysay sang Catechism of the Catholic Church, number 491. Through the centuries, the Church has become ever more aware that Mary, full of grace through God, was redeemed from the moment of her conception. Ang nabaton ni Maria nga grasya bilang napaiway sa sala nga pinanubli, hindi bangod sang iya kaugalingon nga kinaiya. Wala gahom si Maria, agon nga siya mapaiway sa dagta sang sala. Si Maria, mga utod, ang labing una nga nagbaton sang grasya sang kaluwasan nga igahalad pa lang sang iya anak sa palaabuton. Kung sayuron, si Maria ang labing una nga naluwas. Kag si Maria naluwas na, antes niya paman ginpanamkon si Jesus. Si Maria ang pinasahi sa tanan, tungod kay hindi lamang siya ginpaiway sa sala nga pinanubli, siya ang labing una nga nagbaton sang grasya, sang paghugas sang sala nga pinanubli, nga aton palang pagabatunon pagkatapos ginula ni Jesus ang iya anak, ang iya kaugalingon nga dugo sa kahoy sang krus. Ini mga utod ang ginasaysay sang dogma sang Immaculada Concepcion. Tungod sini, makabuluhan gid kag bulawanon ang titulo ni Maria nga ginpaiway sa dagta sang sala. Kag si Maria ang bulahan kag pinasahi sa tanan nga kababayin-an sa kasaysayan sang kalibutan. Ang katatlo mga utod nga Marian dogma, among dogma sang perpetual virginity of the Blessed Mother. Si Maria nga putli, halin sa ginsuguran, tubtub sa katapusan. Si Maria nga walay nadagtaan, kag nagpabilin nga ulay, antes, samtang, kag pagkatapos pa niya ginbunag si Jesus. Si Maria nagpabilin nga ulay kag putli, before, during, and after the birth of Jesus. Suno sa Catechism of the Catholic Church, number 499. Ang aton simbahan, the Church confesses Mary's real and perpetual virginity, even in the act of giving birth to the Son of God made man. Di bala, isa sa mga konsekwensya sang sala nga ginhimo ni Adan kag ni Eva, amo nga si Adan magapatulo sang iya balhas agud makakaon, kag nga si Eva magaanto sang kasakit sa iya nga pagbunag o kon pagpamata. Tungod kay si Maria mga kauturan, wala nadagtaan sang sina nga sala ni Adan kag ni Eva sa iya nga Immaculada Concepcion. Si Maria mga utod
wala nag-agi sa kasakit sang pagpamata. Gani tama ka importante ini mga utod nga pagtudlo tungod kay si Maria napaiway sa satanan nga dagta sang sala. Kag si Maria napaiway man sa tanan nga konsekwensya sang sala. Kag diri nagasanga mga utod ang ikaapat nga Marian dogma nga aton iga-celebrar sa sini nga bulan sa Agosto, Agosto 15, the Assumption of the Blessed Mother. Gindeklarar ni Pope Pius XII sang tuig 1950 o kon 1950 ang dogma sang Asunsyon. Mary was assumed body and soul into heaven. Ining apat ka dogma sa mahal nga Birhen Maria, hindi lamang basta-basta ordinaryo nga mga titulo sa mahal nga Iloy. Ini mga kamatuoran nga nagapahayag sang katahom sang plano sang Dios para sa aton kaluwasan, kag ang katahom kag kabukusan sang pagpaubos sang mahal nga Birhen Maria agud mapatigayon ang ining plano nga kuluwaran sang mahal nga Dios. Dira sa pagkamatinumanon sa mahal nga Birhen Maria, nangin posible mga kauturan ang aton kaluwasan. Kag dira sa nga pagpaubos, kita tanan natubos. Gani ang bulan sang Agosto mga kauturan, isa man ka pinasahi nga bulan para sa mahal nga Birhen Maria. Nga sa aton naandan, ang bulan sa mahal nga Birhen Maria amo lamang ang Mayo o kon Oktubre. Bangod sini, ang bulan sa Agosto, may pinasahi man nga tema para sa mahal nga Birhen Maria. Tungod sang sining mga pinasahi nga mga selebrasyon para sa aton mahal nga Iloy. Gani kun aton tan-awon sing mas madalom, hindi lamang sa pinasahi nga mga bulan ang aton dapat pagdebosyon sa mahal nga Iloy, kundi kun aton tan-awon tanan gali nga bulan ang bugos nga mga kabulanan sang bilog nga tuig, bulan sang aton debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mga utod pinasahi man ang bulan sang Agosto tungod kay ginaselebrar naton sa sini nga Domingo ang Saint John Mary Vianney Sunday. Nga aton iga-selebrar ang iya kapiestahan buwas adlaw nga Lunes, Agosto 4. Si San Juan Maria Vianney, importante nga patron para sa amon nga mga kaparian, tungod kay siya ginakabig nga patron sang mga kaparian. Ilabi na gid sa mga kaparian nga ara sa mga parokya. Ang bulan sang Agosto ginaperteneser man kun sayuron para sa pagkapari, bangod sang sining pinasahi nga kapiestahan ni San Juan Maria Vianney. Sino bala si San Juan Maria Vianney? Isa kaordinaryo nga pari nga na-assign sa mga parokya, simple apang puno sang pagpakabalaan. Kubos pero puno sang pagdabadaba ang yatagi pusoon sa panawagan sang misyon. Siya nag-alagad sing malawig nga mga tinuig bilang kuraparoko. Kag siya nagahalad sang 16 tubtub 18 ka oras agud lamang magpamati sang mga kasalanan sa kompesyonaryo. Si San Juan Maria Vianney may pinasaiban nga debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Suno gani sa iya nga note sang iya kabuhi, siya nagsiling, "If you invoke the Blessed Virgin Mary, when you are tempted, she will come at once to your help, and Satan will leave you." Gani mga kauturan, pinasahigid man ang bulan sa Agosto. Bisan niya kadamo sang mga kalautan ang nagakalatabo. Bisan kadamo sa mga pagtilaw. Bisan sunod-sunod ang mga pag-ulan, pagbagyo. Ang bulan sa Agosto may ginadala nga matahom nga saad o kompromesa. Kag ang mahal nga Birhen Maria may dako nga bahin sa sini. Gani mga kauturan, matuod gid man ang ginasiling sa mga katigulangan. Basta nahanungod kag para sa Iloy, hindi kagid magtalang.
Para sa isa ka nanay, ang tanan importante. Gani sa sini nga bulan sang Agosto, sa aton man pag-promote sang debosyon sa 14 nga kasing-kasing ni Maria, paagi sa aton paghiwat sang consecration, paagi man sa pagpadalom sang aton ihibalo sa Marian dogmas o kon sa ginatudlo nga kamatuoran sang aton simbahan tuhoy sa mahal nga Beren Maria, kag sa aton pagselebrar sang kapiestahan ni San Juan Maria Vianney. Itugot nga mangin kahigayunan ang ini nga bulan, agud nga hindi lamang mangin ordinaryo nga panahon sa liturhiya, kundi mangin pinasahi nga kahigayunan, agud magtubo pagid kita sa aton ordinaryo kag matag adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ini mga kauturan ang kahulugan sang aton pag-usoy sa banas bilang mga nabunyagan. Hindi lamang sa mga pinasahi kag espesyal nga mga selebrasyon, kundi sa tagsa-tagsa kaadlaw sa aton pagpangabuhi. Ini ang kahulugan sang kabuhi sa evangelization kag catechesis nga ginausoy nga programa sang aton komisyon. Aton ginhugot kag bug-os nga ginatagaan sang importansya ang bilidhon nga rolyo sang tagsa-tagsa sa aton nga mga nabunyagan nga magpakigbahin agud nga ipakilala liwat si Jesus sa aton mga kauturan. Kag sa aton pagbantala sang maayong balita, kita nagapakigbahin sa panawagan kag misyon sang ebanghelisasyon. Mga utod, hindi kinahanglan sang isa ka matulid kag madalom nga pagtuon, agud ikaw mangin kabahin sang ministeryo sang evangelization. Bisan sa imo lamang nga simple nga pagbantala, sa imo nga pagpahanumdom sa imo katapo sang panimalay, nga tani magsimbagid kada Domingo, sa imo nga pagpahanumdom sa imo pinalangga sa kabuhi, nga hindi magkalipat sa pagpangamuyo, kag sa inyo pagpadalom sa inyo relasyon sa mahal nga Dios, nga aton makita ang Dios hindi lamang bilang na memoryado naton nga mga bagay sa aton nga katekesis, kundi sa aton mismo personal nga pangabuhi. Ang evangelization, mga utod, amo ang una nga estado o kon stage agud nga magdalom ang aton pagtuon kag pagkilala. Ang katekesis nagasugpon lamang sa evangelization. Wala si may matabo nga epektibo nga katekesis kung wala anay napasad sa isa ka malig-on nga pagkilala sa Dios paagi sa aton pagsumalang, paghibalo kag pagkilala kung sino ang Dios sa aton kabuhi. Mga kauturan, ini ang banas sa evangelization. Kag suno gani no sa programa sang New Evangelization sang aton pungsod nga ginapangunahan sang Office of the Promotion on New Evangelization, gina-emphasize gid nga sa sining aton moderno nga panahon may dako nga pagpanghangkat sa evangelization. Hindi na ang pagkadto didto sa malayo nga duog agud nga ipakilala ang aton Ginoong Hesukristo, kundi mismo sa aton mga kauturan nga nabunyagan na, nakilala na si Jesus, apang medyo nangin maluya, medyo nagpiraw ang daba-daba sang kapawa sang ila kandila, kag naghina ang mga pagtuo. Sa sini nga bagay nagasulod ang banas sang New Evangelization. Kag sa pagsulod sang banas sang New Evangelization, gina-emphasize gid naton nga tanan kita may bahin, may papel, kag may salabton sa aton isig katawo. Ang grasya sang bunyag nga aton nabaton sang kita tanan ginbunyagan, ginatawag nga grasya, kag ini nagadala sa aton man salabton. Salabton naton mga kauturan ang aton man mismo kauturan. Salabton naton sila sa ngalan sang aton grasya nga nabaton sa bunyag. Diri sa evangelization, mga utod, nagasanga ang katekesis nga amo ang pagpadalom sang aton ihibalo tuhoy sa aton pagtuluuhan.
Wala man ikaw sing tun-an nga pagpadalom kung wala mo anay na encounter o kung nakilala o kung nasumalang ang Dios sa imong kabuhi. Amo gani nga ang catechesis nga wala naga-emphasize sang evangelization manabaw, kag ang evangelization nga wala nagasugpon sa catechesis lutaw. Mga kauturan, ang aton pagtuon kag pag-ihibalo, ang aton pagsumalang sa Dios sa banas sang aton kabuhi, realidad kag kamatuoran sang aton kabuhi, amo ang kahulugan sang aton pagka-Kristiyano. Kabay pa nga ini nga bulan sang Agosto sa aton paghimay-himay sang mga kabangdanan nga ang bisan nga ordinaryo kita karon nga panahon, pinasahi man sa gyapon nga bulan tungod kay sa ordinaryo nga bahin sa aton kabuhi, kita may mga panawagan. Una nga panawagan, amo ang pagpadalom sa aton debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Ang ikaduwa nga panawagan, amo ang pagpalig-on sa aton kaangtanan, ilabi na gid sa pagdumdum sa aton mga pinalangga nga mga kaparian. Kag ang ikatatlo nga kaangtanan kag kabangdanan sang pagkabilidhon nga importansya sang sini nga bulan, amo mismo ang aton sabat sang panawagan sa pagtuo nga bisan ordinaryo nga panahon, kita may salabton sa Dios para sa aton isig katawo, sa aton padayon nga paggiya sa ila nga pagsumalang sa Dios sa ila kabuhi, kag sa pagkilala sa Dios sa ila mismo pangabuhi, nga mong banas sang evangelization, kag sa aton pagtuytoy padulong sa ila laman pagpadalom sang pagkilala sa Dios paagi sa misyon sang catechesis. Mga utod ini ang inyong utod kag abyan, Father R.J. Palmos, kag ako ginatamyaw gid ang ako makaparintihan nga nagapamati dira sa may barangay Dabilisan sa Miagaw, labi na gid sa akong tiya nga bisan pa nga nagapaluya na sa nga sitwasyon kay Nanay Masa, kag sa imong kabataan, kabay pa nga padayon ikaw nga mangin mapag-un sa imong pagtuo, nga bisan sa pagkaluya sang lawas, padayon ikaw anti nagapag-un ang imong pagtuo. Kag ginatamyaw ko man ang akon mga pakaisahan nga nagapamati, labi na gid sa akon matahom nga pakaisa nga si ni Denya, kag sa akon nanay kag tatay, kag sa akon magulang, no, nga maga-celebrar sang iya nga birthday sa sini nga bulan, no, ang akon utod nga si Ray J, no, kag sa inyo tanan nga akon mga kauturan kag mga pinalangga nga mga katikista nga nagasuporta gid sa programa sang evangelization and catechesis. In behalf sang komisyon sang evangelization and catechesis, nagapanuktok gid ako sa inyo tagipusoon nga tani inyo suportahan ang aton programa nga Race to 200. Ano ining programa nga Race to 200? Samtang kami nagalibot sa 94 ka mga parokya sa aton archdiocese, aton nakitaan mga utod ang entusiasmo sang aton mga katikista nga magtudlo sa mga eskwelahan. Apang balaan man naton ang sitwasyon kag realidad sang aton mga parokya. Hindi tanan nga parokya may igo ang ikasarang agud nga matagaan sang materyales ang tanan nga mga katikista. Tanan nga parokya nagatinguha nga mag-procure sang material for our catechetical modules for kinder to grade 6. Tanan nga parokya nagatinguha gid. Apang hindi tanan nga parokya makahatag gid sang module sa ila tanan naman nga mga katikista. Tungod sini, gindihon naton ang programa nga Race to 200 agud nga ikaw nga nagapamati karon matagaan sing kahigayunan nga makasponsor ikaw sa isa ka set sang catechetical module. Ang isa ka set sang catechetical module nga ginabug-os sang 7 ka libro halin sa kinder tubtob sa grade 6 nagabili sang 2,400. Kag sa imo pag-procure sang sining nga isa ka set, makabulig ikaw mga utod sa 7 ka mga katikista
kag makabulig ikaw evangelize kag katikais sa isa ka eskwelahan. Ang aton ginasiling, isa lang ka eskwelahan kag 7 ka katikista. Pero wala kita kay balo kung pira kakalag nga mga kabataan ang aton matuytuyan kag matudluan paagi sa sining isa lang ka set nga module. Gani may ara kita nga nanari-sari nga mga programa para sa Race to 200 kay handom sang aton komisyon nga makatipon kita mga kauturan sang maga-sponsor sang 200 cassettes sang sining nga module. Agod nga tani matagaan man naton ang mga parokya, at least isa kung makaluyan, 2 kalibre nga set sang module. Gani kamo nga nagapamati, kamo gid akon ginapangabay. Approach ninyo ang inyong mga katikista o kung contact kamo sa aton komisyon. Kindly follow ang page sa aton komisyon, Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education. Kag sa inyong nga pag-follow, palihog pwede kamo makadrop sang mensahe, pwede gid kamo makakontak sa amon. May mga contact numbers kami dira. Pwede kamo makapanawag paagi sa inyong mga katikista kung paano kamo makabulig. Kag kamo nga nagapamati karon, balaan gid naton nga tanan kita may tagsa-tagsa ka mga grasya. Ikaw nga nagapamati, kabay pa nga matandog karon ang imo tagipusoon nga makapakigbahin sa sining aton programa nga Race to 200. Again, no, sa imo nga pag-sponsor sang isa ka set nga module, ang bilis ni is 2,400. Ikaw makasponsor sang isa na ka eskwelahan kag makasponsor sang 7 ka mga katikista. Kag hindi naton maisip kung pila kakalag sa mga kabataan ang matudluan gamit sang sini nga mga module. Padayon kami nga nagapanuktok kay man ang target damon tani is maka-raise sang sini nga amount for 200 modules sa sini nga palaabuton nga catechetical month celebration nga mo ang bulan sang September. Next month na ina mga kauturan. Anyway, wala man namang gina-burden ang amon kaugalingon kay man nagatuugid kami kag nagasalig kami sa grasya sa mahal nga Dios, kag ang grasya sa mahal nga Dios hindi magapabaya sa amon. Gani mga kauturan, madamo gid nga salamat sa iyong pagpamati. Kag kabay pag ang grasya sa mahal nga Dios magapabilin sa inyo. Padayon kamo nga mangin maalwan, padayon kamo nga mangin bugana sa iyong pangabuhi. Malikaw sa mga kalautan, disgrasya kag balatian. Kag ang bendisyon sa mahal nga Dios magapabilin sa inyo tanan sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Mga utod, kita ay naman kita sa madason nga Domingo sa aton padayon nga pagdala sang programa sang katekesis sa Waragwagan. Tuod kay ang katekesis hindi lang pang classroom, kundi bisan sa diin nga butang, duog, kag bagay nga madangatan sang sini nga Waragwagan. Kay ini ang Cat Radio. Good evening sa inyo tanan. Ang katekista, kinahanglan sang banwa sa pagpalaplag sang balita, mayong balita sang ginuta. Ang katekista dapat tulara, katinguha sang matulid na pagtuon, agod masa